Magaling ko. Mo pa nagutusok. Wow. Ayan, Santa. Preparation, preparing the foods and smooth na pag-draw. Dalayawan kag mahigugmaon namon niya Dios takto ka sang naitag sang lupa. Nagapasalamat kami Ginoo tungod sang dako mo nga pagigugma sa tagsa-tagsa sa amon. Sa sinikaron nga tiyon Ginoo, nagapasalamat kami sa mga grasya nga imo ginhatag sa amon labi na gid sa grasya sang kinabuhi. Nga sa sinikaron nga adlaw Ginoo gina-celebrar ni Imboy ang iyang birthday. Salamat Ginoo sa kaayong mo sa iya. Salamat sa pagproteksyon mo sa iya sa tanan niya tiyon, sa iya mga bunuhaton sa adlaw-adlaw nga tanan. Suhuman si Tata Ginoo nga iya katiyak sa kinabuhi Ginoo. Ikaw gid magatipig sa ilang adua agod niya mapinadayon pagid ang pagigugma kag ang grasya sa Dios nga ila mabatyagan sa ila adlaw-adlaw nga pagkinabuhi. Salamat man Ginoo sa pamilya ni Imboy kag ni Tata nga nagtinilipon sa sinikaron nga lugar agod niya magkalipay tungod sa kaadlawan sa ila pinalangga sa kinabuhi. Ginoo wala kami sang ikasarang kung wala ikaw sa amon. Gani hanto pangamon balatyagon kag kasing-kasing ang dako nga pagpasalamat sa sinikaron nga tion. Kag ini amon giginabalik ang pagpasalamat pinaagi sa pagiya sang imong bugtong anak nga sa Jesucristo nga nagakabuhi ka nagahari upod sa imo sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan niya mga tuig, sa mga katuigan. Amen. Sa ngalan sa Amay, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Wala ko lighter, Neng. Wish. Wish pa eh. Dito ka boyo, dito kayo, uyok. birthday.
Wish na, wish! Sige boy, patsa na boy ah. Kuman nga magkaroon na kami sa baby. So, bless dito ko ni Lord sa inyo para po ni Tata. Prueba. O, kaabak Roger daw, magpa-picture na. Ma-wish pa si boy. Sige na. O, dako na. Upot na ka mo. Sige na lang, handa. O, sige na para da. Wala pa, wala pa. Parang